Good afternoon, everybody. Welcome to our online prayer service. We wish that you and your family are well, and that we have been looking forward to this time when we as a church could come to our God together in prayer. So, shall we begin? Our dear God, our Heavenly Father, we acknowledge that we are just recipients of your wonderful grace. We are sinners, Lord, who have just been given the opportunity to approach our God and to have Him as our Father because of what Jesus Christ has done on the cross. Thank you, Lord, for even making this possible, for calling us to draw near to you, for calling us to come to the boldly to the throne of grace. So as we pour out our hearts to you, as we utter these words of prayer, may you hear us and give us the faith, Lord, to believe that you are the God who is in control and who answers prayers. So Lord, we lift up the rest of this prayer service to you only through the beautiful name of your Son, Jesus Christ. Amen. Kung may ara pa nga pinakamatamis, pinakamatahom, pamatian, amuna ang ngalan ni Jesus. Antaw naton, oh how I love Jesus. There is a name I love to hear, I love to sing its worth. It sounds like music in mine ear, the sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because He first loved me. It tells me of a Savior's love who died to set me free. It tells me of His precious blood, the sinner's perfect plea. Oh, how I love Jesus. Because He first loved me. It tells of one whose loving heart can fill my deepest woe, who in its sorrow bears a part that man can bear below. Because He first loved me. Matutom siya sa aton, masaligan sa tanan nga tion. Amun ang Diyos para sa aton, abyan nga matutom. Si Jesus ang aton abyan, nagpasan sang salata, dalunta'ng aton lulan sa pagampo sa iya. Walay kita paghidayit, kagapasan kapait,
sayang kung kita ginalibutan pagsulay nga madamo di kita magpakaluya sa Diyos kita magampo siya ang matutong tangabyan sa kalisod nga tanan ang aton mga kalapyo sa Diyos naton igampo kung kita ginabugatan sa madamo si Jesus aton dalangpan sa Diyos kita magampo kung ikaw ang ginbayan sa madamo ng abyan mo sabot ko niya may pagtabang sa Diyos ka magampo. Kabay nga muning aton handom sa adlo-adlo nga tanan, amo ang pagsalig kag pagsunod sa Ginoo. Kantahon naton, Trust and Obey. When we walk with the Lord in the light of His Word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. But we never can prove the delights of His love until all on the altar we lay. For the favor He shows and the joy He bestows are for them who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet we will sit at His feet, or we'll walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Mayong hapon and welcome to Doane Baptist Church Prayer Service Online. Kabay pa, yara lang kamo sa mayong kaintangan ninyo, sa diin kamo, ara sa inyo ang mga panimalay. Kadamaan guro sa aton, nakapamahaw na, kaya nakapangapi naman ang iba niya sa aton bagulang abot sa ubra or pag-grocery. Speaking of grocery, wala ko balukon sino or pila sa aton ang nadala na intuan naman sa itong pag-panic buying sa nagligad lang Domingo concerning sang fake news nga may lockdown. Mga aton sa Ginoo, pilagi naton pero may ginapahanumdom sa aton pag ginapaalinton. Nahanungod sa sining nga mga bagay bala especially going through sa sining nga giyera nga nagatubo sa palibot naton. I'm saying we're going through war because of this pandemic na nagakatubo. Ang kaaway hindi naton makita, ang bala hindi naton makita. That is why ang namin ko ang virus. So that is why halonggit kita mo to sa Ginoo
plus ang inay pa ang mga fake news nga nagalap ta, mga to si Ginoo, mangin mahinalungon git kita. Mayo lang kung kis akon may inugbakal kita. How about ato yung wala inugbakal? It's not nga may mabakal, maluto, makaon, managyapon. Pero ang pagsala-sala naton, nahanungod sa mga fake news nga naganabubla, hindi gin namin. Especially kita man mismo ba si or na share naton or whatever, ang ibang dasig din yung nagpati. Maghalong git kita. Amo nang ganing ginahamba na ako na lang sa nagligat, nga pangamuyo git kita mga utod si Ginoo, nga gamiton kita yasang Diyos, mangin solusyon sa problema. Kaya subong yung adaan, kadamo, sang nasang problema, nga naganabo, problema ng ining plus ang ina pang mga bagay, ang iba na sa jihan pas ang sina nga fake news, ang iban anad na yasang fake news, ang iban dugay na nga fake, ang ilayang nga kabuhi. So halong nagin, kaya yung iba niya dasig yung nga maintuan sang sina nga mga kutsukutsu lang. Mga tun sa Ginoo, amunang akon nga pangabay permi, mangin mahinulungon kita ya, mangin mausisa kita sang palibot naton. Kaya mismo man, hindi ya kita mag being overwhelmed sang social media. Kahit dira ara ang tanan nga mga kaayuhan kag hindi kaayuhan. Ara git, so halong git, especially ginagamit yan nato ng social media sa kaayuhan. Pero ang mga hindi kaayuhan, aray man dire. So, sa liwat, pangamuigit kita utol si Ginoo kag mangin mahinalungon. Sige, salamat sa Diyos. Nevertheless, sa gihapon, last Sunday, natapos yan. Naka-Lord Supper kita. Imagine, at those moments and those times nga sa kundiin, wala ta nahimo na kahiwat kita, Lord Supper. So, praise God. Good. Thank you again sa mga kauturan nga nag-cooperate kag nagasunod gid sang aton nga health protocols. Padayon kita, let's be a ano gid, be updated man concerning sa developing news always. Alin sa una, kag asa sa subong developing ang ini nga mga bagay. So hindi wala sing particular nga tentative nga amo gini ang mahanabo. So particularly sang aton nga sang aton face to face service ang nigdigad gin padayon naton. So currently as of now, padahan kita sa aton face-to-face service sa Doane Baptist Church. Unless may arap bago nga news na, we will be updating sa aton Facebook page. Kani, direct kita magkuha sang information nga aton nga makuha sa aton Facebook page. Kag pangamuyugit kita mga aton sa Ginoo, padahan kita pangamuyugit sa aton national leaders, sa aton healthcare workers. Na aton nga ginapangabayarin sa nagligad. First for me, sa kundin, not only fully vaccinated kan nakapa booster shot na ya. So nevertheless, wala niya pilitanay and then wala no pressure or whatsoever para sa imo ang sapon kag wala gid discriminations sa nagpa-vaccinate kag sa wala nagpa-vaccinate. Sa amon niya nga nagpa-vaccinate, we greatly experience ang sinihinga persecutions nga nagpa vaccinate kami. Kay munang ginahamba na kon, nagpa-vaccinate kami, so ginahamba sang iban, nga nahadlok kami ya mapatay, kag nagpa-into kami sang sine-experimental nga vaccine. Kag ang iban, may ginapost pa, nga kon nagpa-vaccine ka, Pfizer, muna itsura mo the next 1 year, kag kon Sinovac, kon Moderna, kon ano pa dira, nga klase nga vaccine, ma-zombie kagit, nevertheless, kagka, kung ikaw, ulima mo na, or ikaano mo na nga pagbabaccinate, may free nga ka na nga pizza. Imagine, muna pala nga mga pangunauna, inigit siya namin, hindi healthy to one another. That is why, utod si Ginoo, stay safe and stay healthy kita, kagpadayin kita sa pagpangamuyo, especially sa aton nga simbahan, sa aton man mismo, kaugalingon, and kaon kita healthy foods, mga utanon, kaga fresh fruits. Exercise, do some things that will make you productive. Kita ko ginanga bagay, mga utanon sa Ginoo. Kagtulog gid, tulog sang eksakto, tulog timprano, at least 8 hours a day nga makatulog gid kita. Hindi magpulaw sang Netflix or maghampang dira mga kabataan, ha? Hindi gina maayo. Balaan na ito ang muning apik tado sa aton health ko, aton kaugalingon, aton nga lawas. That is why we need to take care of it. It's the temple of the Holy Spirit. So stay safe, stay healthy, and be well to eat kita, mga uton sa Ginoo. And let's pray also
sa mga nalista na ito ng mga kauturan, panimalay sa ladar, pagtariwan ni Tatay Derly sa ladar, sa nagbigad lang, Derlino. Let's pray for her, the Saladar family, and sa nagbigad man nga adlaw, si Bordig, si Lario. Let's pray for Hilario family. Ning mga kauturan naton, ibayaw naton ang panimalay Hilario kag Saladar. Kag pa rin kita magpinangamuyuhay sa isa kag isa. God bless you, God bless us all, and good afternoon. Thank you.
Mayang hapon sa inyo tanan, mga kauturan. Nagapasalamat kita sa Ginoo sa siniliwat nga kahigayunan nga kita makatuon sa iyang pulong. Kang aton nga pagpangamuyo sa Ginoo nga ini magdala una gid sa tanan sang pagpakighambal sa Ginoo sa aton. At the same time gamiton man ni sa Ginoo sa paglabot sa mga nagakinhanglan sini una sa kaluwasan kag sang ilaman nga relasyon kapag tubo dira sa Ginoo. Magabasa ako sang aton nga dinalan sang kasulatan nga kung diin kita magatuon and then pagkatapos sini magapangamuyo kita. In Genesis chapter 12, basahon ko sa inyo amo ni ang aton nga pagatun-an sa sini nga tion. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation and I will bless thee and make thy name great. And thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all the families of the earth be blessed. So Abram departed, and as the Lord had spoken unto him, and Lot went with him, and Abram was 75 years old when he departed out of Haran. May the Lord bless the reading of his word. Magapangamuyo anay kita. Ginoo, salamat gid. Masasini nga tion sa amon nga midweek service. Maka-pause kami for a while to have this time of with you sa pagpangamuyo, sa pagtuon sa mga pulong. Updi ginong imong alagad, kabay pa ini Ginoo magdala sang pagpakamaayo sa tagsa-tagsang nga nagapamati sini. Kaglabaw na sa tanan Ginoo nga ikaw magpakighambal sa amon Ginoo. Pinagi sa mga pulong. Salamat Ginoo na amon ang oportunidad sa subong na magtuon sa mga pulong. Iniginong amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ini nga dinalan sa kasulatan, nangin fresh ini sa akon nga mga pangunahuna kag tagipusoon. Labi na gid sa sinibala nga bago nga tuig nga kung diin may ara sa mga Bible reading schedule. Now for those of you nga nagsugod na sa sining Bible reading schedule na matapos gid ang bilog nga Bible sa bilog nga tuig, pinaagi sa sining schedule in the past few weeks, we had been reading the book of Genesis. And this has reminded some of the things na kung diin nangin na pagpakamaayo, hindi lang sa pagbasa sini, kundi sa pagpamalandong man sini. Labi na gid sa makita naton sa istorya sang kabuhi ni Abraham. So kabay pa sa sining tion sa pagtuon naton sa pulong sang Dios, ini pagpakamaayo ini sa tagsa-tagsa. Kagabay pa mo man inisya ang magagiya sa aton sa pagsunod naton kag pag-alagad naton sa Ginoo. Now diri sa aton nga ginbasa sang sining dinalan sang kasulatan, makita naton diri ang kabuhi ni Abraham. Now si Abraham gitawag the father of faith, gitawag man siya a friend of God. And yet kun aton nga balikan ang iyang kabuhi, damo gid sa mga leksyon na pwede matudlo sa aton sa Ginoo. Kagabay pa ang ini nga mga leksyon sa pagtuon naton subong kag sa mga madason, amo ini ang maghatag man sa aton sang mga application kung paano naton ma-practice ang ini sa aton nga kabuhi sa pagsunod naton sa Ginoo. May tatlo ako kabutang luyag nga pagadalon sa inyo sa sining hapon. Ang title sang aton nga pagtuon sa pulong sa Ginoo, Blessed to be a Blessing. So amo ina siya ang title sang aton nga pagatun-an sa kabuhi diri ni Abraham. Diri sa Genesis chapter 12, kag sa ginbasa naton dira verses 1 to 4. Blessed to be a blessing. Ginpakamaayo siya para siya mangin pagpakamaayo man sa iban. Nga ang ginhatagan siya sang pagpakamaayo para malabot man ang iban, kag mapakamaayo man ang iban, pinaagi sa iya. So kabay pang pagtuon naton sa pulong sa Ginoo sa sining tion, magdala ini sa aton sang mga leksyon na matun-an naton halindira sa pulong sa Ginoo. Una gid sa tanan, blessed to be a blessing. Now we realize that ini nga mga narratives o kon ang mga Old Testament stories, may ara ini sila sang tinutuyo. Hindi nilang siya bedtime stories para ayhan sa mga kabataan, kun hindi may ara gid ang Ginoo nga ang naging gamit niya nga sa kadamo sang mga istorya nga makita naton diri sa Bible, na ang iyang kamatuoran kag ang pag-reveal niya man sa iya kaugalingon, ginpaagi niya
kaga gingamit niya ini ang mga narratives sa pagtudlo sa aton parte sa mga espirituhanon ng mga leksyon. So muna nga diribasahon ko sa inyo sa 1 Corinthians chapter 10 ang pulong sa Ginoo naghambal sa aton with regards sang sini nga mga istorya na makita naton diri sa pulong sa Ginoo in 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Now all these things happened unto them for examples, that they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. So para sa aton nga ari na diri nagakabuhi na sa katapusan na nga mga inadlaw sa sini nga kalibutan, ini nga mga istorya, they are not just stories to be there, but first of all they are written as our examples, but at the same times as our admonitions. So pinaagi sini damo gid sa mga leksyon nga pwede natun matun-an. Kay kunuay ini nga mga leksyon kabudlay man nga daw kita ang una, daw kita lang abing nagapanglakaton sang aton nga Kristohanon na pagkabuhi. And yet through these stories, to these narratives, makita naton ang mga leksyon nga natun-an nila nga ma-apply man naton sa aton kabuhi, especially subong that we are on the last days. So through all the years, through all these people, sa ilang mga experience upod sa Ginoo kag sa pulong sa Ginoo nga naangko nila, kabay pa ini maghatag man sang aton sa example labi na gid sa aton man nga pagkabuhi dira sa pagsunod naton sa Ginoo. Nauna gid sa tanan as an example bala sa bahin niya ni Abraham. Ang dako-dako dira ang example ang makita naton sa iya kabuhi, amo ang ginatawag nga obedience, ang pagtuman niya bala sa Ginoo. Kaginhambal sa aton nga nabasa kay ina nga sang nabatian niya ang ini nga paghambal siya sa Ginoo, ginsunod niya ang Ginoo, naglakat siya, naghalin siya sa iyang lugar. Kag kun aton lang taw na, it would have been hundreds and hundreds of kilometers ang halin sa duog nga kung diin naghalin siya, tubtob pa kadto sa duog nga kung diin gintuytuyan siya sa Ginoo. Amo na nga ang isa sang mga writers sa New Testament in Hebrews chapter 11 verse 8, amuning ginhambal, by faith Abraham, when he was called to go into a place where he should after receive for an inheritance, obeyed. And he went out, not knowing whether he went. So amo ini ang komentaryo sa ginhimo ni Abraham, nga kung diin sang nabatian niya ang pulong sa Ginoo, sa nagpakighambal sa iya ang Ginoo, nga kung diin maghalin siya sa tungalo, nga duog, nagtuman siya. So diri pala natin makitaan that indeed, that the acid test of authentic faith is obedience. Damo sa maghambal ay han nga ako nagatuo, ako nagasalig, pero makitaan ina sa ilang nga pagtuman sa pulong sa Ginoo. So diri naton makita ang isa sang pinakadako nga leksyon labi na gid sa pagsunod sa Ginoo, sa pagtuman sa Ginoo, paghimo sang ginhambal sa aton sa Ginoo, nga kung diin aton ina nga makitaan nga napundar ina sa grabe nga pagsalig ni Abraham, nga maski waay siya nakatultol kung diin man siya pagadalon sa Ginoo, tungod kay ginsaligan niya ang Dios, gintuman niya ang Ginoo. May isa kang bahanon nga very popular kay ina siya nga ambahanon, nangin ambahanon man sa kasubong sini nga leksyon. Trust and obey. When we walk with the Lord in the light of His Word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abided with us still. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. So diri naton makita nga kadamo sang mga leksyon nagkabasahan naton sa pulong sa Ginoo. Makita naton ay han nga gintudlo sa aton sa pinaagi sa pagwali o kung pinaagi sa pagtudlo man sa mga leksyon nga makita naton diri. And many of us probably are already filled with knowledge. Pero ano gid bala ang makita naton nga leksyon suno diri sa kay Abraham nga inisya ma-apply naton sa aton kabuhi, hindi lang nga nagapamati kita, hindi lang nga naghambal kita, nagatuo kita, pero makitaan ina the way nga kita magatuman, magasunod sa aton hibaluan, kaginhambal sa aton sa Ginoo. Hindi lang dira nga makita man naton ang ina nga leksyon, ang iya nga pagatuman, ang iya nga obedience, kundi makita man naton that when God have called and when God have chosen Abraham,
there was a gradual growth in his sanctification. Anong butsin ang balon? Magkita naton ang tao hindi iya perpekto. Magkita naton nga kung diin sa amulang to nga pagtuon niya nga ginbutang niya ang pagsalig niya sa Ginoo nga naghambal sa iya. And yet damo man siya sang mga weaknesses. Makita naton sa ulihi nga kung diin siya na fail man, nakita man naton sa ulihi nga siya may ara man siya sa mga pagduha-duha sa iya kabuhi. And yet God remained faithful. Nga kun magpabilin, nga kun magsalig, nga kun itugyan lang naton aton kabuhi in spite of our failures and weaknesses, God would see us through. So with all of these lessons nga aton nga makita andiri, kanami bala nga lantawon naton nga ang kabuhi gali sang sini nga the father of faith and also called the friend of God. Nga damo gid kita sang leksyon sa iya nga obedience, sa iya nga pagtubo, sa iya nga pagtuo dira sa kay Kristo Jesus. Nga maski nagatumba-tumba man, maski at times may mga pagduwa-duha man, nga niyat nagpabiling siya. And through that, the Lord preserved him, the Lord kept him, the Lord made him a blessing to many nations. He was blessed by God to become a blessing, not only to many, but even up to us today, nga pinaagi sa iya, makita naton sa iya nga pagsunod, sa iya nga pagtuman, sa iya nga pag-obey, kita nalabot kita sang pagpakamaayo, pinaagi sa kabuhi ni Abraham. Nga kung aton ni balalantawon, may ara kung kisa nga daw sa paglantaw, bala sini nga daw ang focus sa sinilang gidya nga tao, sa iya lang gidya nga kabuhi. Pero ang istorya sa Bible, aton nga makita, nga there's a big picture kag amo nang ikaduha naton nga punto nga luyag ko paglantawon. Indi lang nga ini nga blessed to be a blessing tungod kay ang iya nga kabuhi, iya pagsunod sa Ginoo, example sa aton nga mga Kristohanon subong. But secondly, I want us to see here the big picture. Ano gid bala ang big picture dire? Basahon ko sa inyo sa verse 2, and I will make of thee a great nation and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curseth thee, and in thee shall all the families of the earth be blessed. Now, grabe kasangkad, grabe kalapad, ang matabo sa kabuhi niya, nga siya mangin pagpakamaayo, hindi lang sa diritso sa pamilya niya, kung sa iya nga nasyon, which is today, ginatawag natin Israel. So in other words, Israel is blessed today because of their father Abraham, but also to us. And all the families of the earth will be blessed. So paano ini? Paano ini matabo nga ikaw kag ako? Looking at the big picture, nga this is the plan of God, that God is going to bless Abraham. Para nga sa pagpakamaayo sa kay Abraham, kita man, mapakamaayo man. Nabasahon ko sa inyo kung paano ini nagsugpon. In Matthew chapter 1 verse 1, the book of the lineage or generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. So diri pala nato nakita, ngang inigali nga mga istorya diri sa pulong sang Diyos, hindi ini pugtak-pugtak individual nga mga istorya. Ang ini nga mga istorya, nagkalangot-angot ini sila. Tubtob halin sa kay Abraham, nagkadto diri sa kay Jesus, nagkadto diri sa aton nga kita napakamaayo tungod sang sini nga pagtuo pagsunod ni Abraham sa Ginoo, nga siya ginpakamaayo sa Ginoo para kita man mapakamaayo even until today. Now, the story starting in the book of Genesis chapters 1 and 2, kung diin nga gin-create diran, and then ang chapter 3, sa ang tao nahulog sa pagpakasala. God created man as his masterpiece, but sin ruined everything. So muna nga after sang sina, nga sang gin-guba sang sala, ang gintuga sang Diyos, naglabot ang paghukom sa Ginoo. Now, those of you who had been following the readings here in the book of Genesis, makita naton nga amo na lang tong istorya sang tao. Na magkabuhi siya, nagbata siya, maglabot siya sa certain edad, mapatay siya, ang bata niya naman, magpamata naman, and then all of a sudden, na-break ini ang daw routine, ang daw cycle sang life. Because somebody there by the name of Enoch, he walked with God. And later on, sang naglalak na gid, kag sang naglaot na gid ang kalibutan, labi na gid sa pagsupak nila sa Ginoo.
that the Lord has to judge the world. Mayo lang kami nakitaan siyang isa katawo who walked with him, and his name is Noah. And for many, many years, grabe nga wali ni Noah, and yet ang mga tao, waay gid yan nagpati sa iya. From dako nga kalipay, tungod kang iyang pamilya nagpati sa iyang mensahe. The world was judged, and yet the family was preserved. Kaghalin diri sa family ni Noah, diri na nagalapta naman ang mga tao all over the world. Ugaling lang kay ang pagkamalaot, amo magihapon ang iyang ginapursu. What then God would do? His redemptive plan started with this man from the Ur of Chaldees by the name of Abram. Through you, pinaagi sa imo, kag sang imong asawa, pakamayuhon ko kamo, para nga ang bilog ng kalibutan, mapakamaayo, pinaagi sa inyo. This is the meta-narrative. This is the redemptive story nga itong nakita. This is the big picture. It's not just the story of Abraham, but this is the story that would connect Abraham to his seed, nga amoy si Jesus Christ. And through the death and the sacrifice of Jesus Christ on the cross, nag-connect ini pakadto diri sa akon. What a life. A life who had been obedience to the word of God. It was a perfect life. And yet, in the big picture, makita natin nga kung diin ato gingamit sa Ginoo para malabot man ako, malabot man kita, pinaagi sa sininga kaluwasan nga gindala ni Kristo Jesus. Now, para bala sa aton blang application bala sini. Kung aton bala lantawon, ang 2020 daw di malas lang ayhan ato nga tuig kag 2021. It seems nga daw nalagpatan lang ang ini nga pagkadimala sang sini nga generation nga nakakita kita sang pandemya nga bilogidya nga kalibutan, halos tanan nga mga tao, halos tanan nga mga nasyon is going through this. And yet when we study the Word of God, we realize that nothing nga natabo sa aksidente. The way nga ginpili sa Ginoo si Abraham kag ini sunod-sunod tubtob nga makalabot sa kay King David kag makalabot niya sa kay Jesus, kabalugit kita on how God directed everything here. So we see the bigger picture, the big picture here, the redemptive story. No, sa aton subong 2020, 2021, ano naman yang aton niya sa aton nga bahin? Of course, the greatest of all of this is finding Jesus as our personal Lord and Savior. For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. That is my story. That is your story. Nga kung diin ginpangita kita sa Ginoo, nga even though sa tunga sang sini nga pandemya, the greatest of all blessings that we have received from God, nga nakaangkon kita sang kaluwasan dira iya sa kay Kristo Jesus. Kag pinaagi sa sina nga kaluwasan, dira iya ginpakita sa Ginoo that whosoever believeth on him, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. Ang pandemya hindi amo niya ang makalaglag sa aton, even though may iban ayhan nga amo ni ang palagyan nga kuhaon ng ilang kabuhi. Ang aton nga sala nga kung diin silutan didto sa impierno, amo niya ang makapalaglag sa aton. But in John chapter 3, verse 16, for whosoever believeth on him should not perish. Hindi sila malagla, kun hindi makaangkon sila sang kabuhi dira sa kay Kristo Jesus. So this is the bigger story of our lives. This is the big story. As far as you and I are concerned, this is the greatest miracle, the greatest blessing nga naangkon natun. Sa sining nga pagkabuhi natin, may ara kita sang kaluwasan, may ara kita sang kasiguruhan dira sa kay Kristo Jesus. But secondly, not only our salvation, but also the plan of God sang pagkatapos nga ginluwas niya kita. Ano bala ang plano sa Ginoo? Now I know that there are so many things that we could find in the Word of God sa iyang tinutuyo, but let me just choose two. Dira sa Romans chapter 8, naghambal dira sa verse 28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Everything, including this pandemic, would bring about the good. What is the good nga iya nga ginhambal dira? That is in verse 29.
for whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. So what is this good? The bad things, the good things, nga ang tanan, kuhaon ini sa Ginoo, gamito niya ini, idihon niya ini, para yang the good thing will come out of my life, even this pandemic. Verse 29, makita natin dira, to be conformed to the image of His Son. Not only that the Lord has saved us from the penalty of sin, the greatest of all blessings nga ato na angkon, but secondly, the Lord has granted us the opportunity in this life to grow in a relationship with the Lord Jesus Christ na pinaagi sina makaagom kita sang sininga transformation. Kag ang ininga transformation makuha lang nato nina sa pagtrabaho sa balang espiritu sa aton niya nga kabuhi. And I know that because and through this pandemic, the Lord had purified us. Tiun nga sa pagpangamuyo, tiun nga makita natin kung sinugid kita, tiun nga kung diin ang bugay, amuya ang nagatrabaho sa aton niya nga kabuhi. And because of the quarantines, because of the lockdowns, ang Ginoo nangin matamis, ang Ginoo nangin real, ang Ginoo nangin matuod, kag pinaagi sini, He is transforming us into the image of His dear Son. Amo na gani nga ang isa sa mga pinaka-favorite, kag important nga verse aton kaluwasan nga makita natin sa Ephesians 2, sugod sa verses 8 and 9, for by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Now usually, nag-stop kita dira, nami na ang kaluwasan nga naangko naton, pinaagi lang sa bugay, sa ginbutang naton ang pagtuo naton. But look at verse 10, amo ni ang sugpon. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Hindi lang gid gali nga kaluwasan nga kita makatibawas, kita makaikyas, kita makapalagyo halin sa silot sang sala, kun hindi ang iya gidya nga tinutuyo that we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works. Nga halin sang kabuhi sang una nga malain, halin sang kabuhi nga nagsunod sa tagipusoon nga perti kalaot sa pagkambyo niya sa atong tagipusoon, kita subong magakabuhi. Kita subong, we are His workmanship. Na kung diin makita liwat, the transformation, the good things, the good works that would come out of our lives, yes, that is the plan of God for you and me. God may use some of the things na hindi kita comfortable. God may use even some of the things that may hurt us. But at the end, it is still for the good. The transformation, the creation of the image of His dear Son sa imo kag sa akon. But thirdly, not only sa aton nga kaluwasan, ikaduha, hindi lang sa aton nga sanctification or that God is transforming us into to be Christ-like, but also sa ginhambal niya dira sa John 20:21, as the Father hath sent me, even so send I you. So damo na ini nga panghangkat sa aton, labi na gid sini nga mga quarantines, kag sini nga mga lockdowns, nga Ginoo gamita man kami maski sa amon sini nga mga online services sa paglabot sa nagakinahanglan sang kaluwasan. Kag Ginoo amo ni ang tinutuyo mo, wai na untat ang papangdaog sang kalag tungod sang sini nga lockdown, kun indi ginabrihan mo pagid maski sa sini nga mga kahigayunan nga kun diin makita namon, masapuan namon Ginoo nga inigali ang tinutuyo mo. Lord, let us see the bigger picture of our lives. Hindi lang sang amon everyday nga kinahanglanon, kun hindi Ginoo, not only that we're going to survive, but Lord, we're going to pursue You. We're going to do what You want us to be and to do. Lord, let us see the big picture sang amon Ginoo nga kabuhi, sang amon Ginoo nga pamilya, sang amon nga iglesia, nga kung diin gamiton mo ini sa paglabot sang mga kalag, kag amon nga kabuhi matransform to become the image into the image of Your dear Son, the Lord Jesus Christ. So diri makita naton sang sining blessed to be a blessing. Una gid sa tanan aton gina
naging consider nga based on 1 Corinthians chapter 10 verse 11 na ang ineya nga mga istorya, these are written for our examples. But at the same time, ligay man, sabdong man sa aton, admonition kung paano naton ikabuhi ang aton nga kabuhi subong based ang sini nga mga leksyon kag sa mga revelations na ginpakita pinaagi sa sini nga mga kabuhi nga makita naton sa Bible. But also, let us not forget that the story of Abraham is not an isolated story. This is the story that would connect pakadto dito sa kay King David, pakadto kay Jesus, kag pinaagi dira man ako nga kung diin ang promesa sa Ginoo that you are going to be blessed so that you would also be a blessing even in 2020-2021. Today, kag kun magdugay pa ang Ginoo, madamo pa gid ang malabot sang sini nga pagpakamaayo. Kag ini nagsugod ini diri sa sini nga couple si Abraham kag si Sarah na pinaagi sa pagsunod nila sa Ginoo. Damo-damo gid millions had been blessed because ang ilaya nga obedience sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kag sa ikatatlo kag katapusan nga pangunahuna nga gusto ko pagdalon sa inyo sa sini nga pagtuo naton sa pulong sa Ginoo, amo ang the central focus. The central focus, the God of Abraham. Not only nga ang tinutuyo sa Ginoo na kung diin nga pinaagi sa sini nga mga istorya, makakuha kita sa mga examples, makakuha kita sa mga laygay, sa pagtuon, mga leksyon. Ikaduha, hindi lang nga pinaagi sini, makita man naton diri ang redemptive story, the meta narrative, the big picture. Na kung diin pinaagi sini, amugali ni ang tinutuyo ang ining nga mga tawo nga makita naton ang istorya sa ilang kabuhi, kung paano nagdeal sa Ginoo. Ang pagdeal sa Ginoo sila kabuhi para makalabot sa aton ang kaluwasan. But then thirdly, the central focus sang sini nga mga istorya, including sang istorya ni Abraham, amo ang the God of Abraham. Now, ginahambal ko na sa inyo tungod kay kung kisa, kung magtuon bala kita sang mga heroes of the faith, magtuon bala kita sa mga heroes diri sa Bible, daw nagakalipatan naton kung ano gid ang central focus. Ang central focus, hindi amo ini sila. Ang central focus, amo ang Diyos nila. In other words, they were just very ordinary men, just like you and me, and the only one that made a difference in their lives because of their God. So the center sang sininga paglantaw naton sa sininga kabuhi ni Abraham would be the God of Abraham. Now, makita naton diri ang background bala sa sinini ni Abraham in Joshua 24 verses 2 to 3. Amuning hambal ni Joshua sang review siya sang istorya sang ilang nasyon amo naging hambal niya. And Joshua said unto all the people, thus saith the Lord God of Israel, your fathers dwelt on the other side of the flood in old time, even Terah, the father of Abraham, the father of Nahor, and they served other gods. On verse 3, and I took your father Abraham from the other side of the flood and led him throughout all the land of Canaan and multiplied his seed and gave him Isaac. So, dari bala natin makita kung paano nga gin kuha, gin pudyot sa Diyos sa Abraham. Halin sa tuyang nasyon, halin sa tuyang lugar, halin sa tuyang culture, halin sa tuyang mga tao nga kung diin, they serve the other gods. In other words, this is an idolatrous place. Idolatrous place. So, tani dala na ini sang paghukom nga magalabot dito. O galing kay may isa ka tao nga ngalan niya nga si Abraham nga kung diin ginbutang niya ang iyang pagsalig sa sini nga Diyos. The Lord called him. The Lord had chosen him. Ari sa diri sa Nehemiah chapter 9 verse 7. Thou art the Lord God who did choose Abram and broughtest him forth out of Ur of the Chaldees and gavest him the name of Abraham. So, sang nag-recall sila sa kung ano ang natabo sang ilang leader, sang ilang amay, sang ilang nasyon. They always give back the glory to the God who have called him, who have chosen him. Na kung diin halin sa lugar, na kung diin nagasimba sila sa Diyos-Diyos, pakadto sa tuod-tuod nga Diyos, kag pinaagi sang pagtawag, kag sa pagpili sa Diyos,
sa kay Abraham, they became a nation. So diri bala mga kauturan kung ato ni bala nga pag pamalandungan. Now when we talk about Abraham, the center of the focus here really is the God of Abraham, the one who have chosen him, the one who have called him. Kag paano niya gintawag si Abraham? Paano that out of probably thousands of fathers or husbands at the time, when Abraham saw the little light, sang ginpursu niya ini, hindi gani siya kaintindi kung ano ang kadtuan niya, kag diin siya magakadto. And yet he just heard sang sini, out from this idolatrous society, he placed his trust on the God, the true God. Kag pinaagi sini ang ini nga paglakat niya, ang pagkakilala niya sa Ginoo, na cultivate as the years would go by until later on ang iya nga pagtuo nagdako, kag nag ang iya nga pagsalig sa Ginoo naghugot pagit, that even later on he is called the father of faith. Now this is all about the God of Abraham. Now, how it all started in the book of Acts chapter 7, may ari diri sang isa ka hambal sang natabo dito sa kay Abraham. Amun ni siya diri hambal sa chapter 7 verse 2, and he said, "Men, brethren and fathers, hearken. The God of glory appeared unto our father Abraham when he was in Mesopotamia before he dwelt in Charan." So diri makita naton that the God of glory appeared unto our father Abraham. It was God who made the first step. It was God who showed himself to Abraham. In the same way, nga maski sa sininga tiun, nagapamati ka ihan sang sininga ininga online service sa Doane Baptist Church, and this is God's way of revealing himself to you. Nga may Diyos ang ininga kalibutan. Nga kung makakita ka sang sininga kapawa, kag kung sundon mo ininga kapawa, kag ibutang mo ang imong bugos ng pagsalig sa kay Jesus Christ, a personal relationship pwede ma-establish of anyone that would pursue, that would follow the light, kag amo ini ang natabo sa kay Abraham, that the God of glory appeared unto Abraham. No wonder that all of a sudden, all the gods, all the idols of Mesopotamia, all the idols of Ur of Chaldees, nahimo lang sila nga mga waay pulos tungod kay ang tuod-tuod nga Diyos nakita ni Abraham. And for this very reason, he places trust on this God, the God of Abraham. Now, damo sang mga pag-reveal sa Ginoo kung sino siya, let me just speak two. First of all, makita natin diri the power of this God of Abraham. Ini, paano nga sa kalayo, paano ang mga sirkumstansya, perti kabudlay, paano nga nakaagis lagutom, paano nga may mga tiun nga may arap man sa pagduda, may tiun man kung kisang, may arap man sa pangaman. And yet, the Lord was able to preserve Abraham and his family. Look at the journey. Paano sila gin-keep safe sa Ginoo? Look at the times nga nag-abot ang famine, nga nagkadto sila sa Egypt, kagyutayan lang dito, madisgrasya, and yet the Lord have spared Abraham and his wife. Diri natin makita, the God of Abraham is a powerful God. Na kung ibutang mo lang ang imo nga pagsalig, tumanon mo lang ang iya nga ginhambal sa imo, he knows how to keep you in spite of our weaknesses and our failures. He is a powerful God, the God of Abraham. Paano sila na-preserve through all these years? Because of the God of Abraham. After hundreds and even thousands of years up to this point, na ang survive mang gihapon sila. This is because of the God of Abraham. And this God of Abraham is also the God who have promised us that He is going to bless us through Him. He blessed Abraham so that all the nations, all the families of the earth will be blessed. He is such a powerful God na even until today, nalabot pa kita sa iya nga pag-take care sa aton. But secondly, not only of His power, but also of His faithfulness to His covenant.
kanami no ginhambal diri sa Ginoo sa kay Abraham that those people that are going to curse you, I'm going to curse them. Those who that would bless you, I'm going to bless them. Diri bala naton makita kung paano nga through all the years ang Ginoo nagpabilin sang iyaya nga promesa nga kung diin sang nahambal niya ini. Now, you know when you talk about covenant or vows, duha ginaya ang nagahimo sina. Now, sa pihak nga bahayin bilang tao, there were times nga nagakatumba-tumba man, nagakadanlog, nagatalikod, anyet sa bahay naman niya sa Ginoo. He's a faithful God. He will never fail us. He will always be faithful to His word para ya sa aton. You know when we are going to apply that sa aton bilang kabuhi? Sa aton nga nagbutang sang pagsalig naton sa seed of Abraham, the Lord Jesus Christ. Siya ang naghambal sa aton that I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Siya ang naghambal sa aton, I'm going to be with you until the ends of the earth, until the end of days, I will be with you. He's a faithful God. He's going to keep His promise. He kept His promise last year. He will keep His promise today and forever. This is the God of Abraham. Abraham was blessed to be a blessing. Ang kabuhi niya, mangin example, mangin laygay, mangin pagtudlo sa aton. But at the same time, when we look at the big picture, it's the story of the Lord Jesus Christ that was promised. Now, through the seed, His seed ni Abraham, kita malabot man. And yet, the center of this focus is not about Abraham, or it's not about us, it's not about people. This is about the God of Abraham, who is both powerful and faithful. Naging promesa niya sa aton, tumanon niya gin. You know, this is very soothing and this is very encouraging in this time of pandemic. Nang ining naging promesa sa Ginoo that had happened already hundreds and hundreds of years, grabe na mga experiences sini. May naagyan man ni sila ng mga famine, may naagyan man ni sila ng kundi ng mga kabudlayan, but until today, nag-survive. Hindi lang nag-survive, kung hindi na-enjoy naton ang gahom sa Ginoo tungod kay ang promesa niya, hindi gidya ma-fail para sa aton. So kabay pa sa sinipagto naton sa pulong sa Ginoo, nga ibutang naton, i-plaster naton atong pagsalig dira sa iya. God will never fail us. God is powerful. Wa isang isa ka tao, kung sino man nga tao, kung pandemic man o kung virus man, that could ever destroy the plan of God in your life and in my life. This is His covenant with us. This is His promise. He would never leave us nor forsake us. Magapangamuyo kita. Ginoo, pakamayo yung mga pulong sa mga tunga. Salamat Ginoo, kami kayunan kami. Hindi lang ma-review, kun hindi ma-refresh liwat Ginoo ang imo nga pagsalig, ang imo Ginoo ya nga promesa sa amon nga kung diin ang amon nga pagsalig dira namon Ginoo iplastar. Salamat Ginoo nga may Diyos kami nga masaligan namon, pero kinahanglan Diyos manamon nga amon man pagasundon sa amon nga kabuhi. Ginoo, kung daw imposible na amon na ni Ginoo nga tion nga ikaw mag-intervene, kung Ginoo, kung daw mabudlay na nga wa na mahimo ang tawo, amon ni Ginoo ang tion nga ipakita mo nang imo Ginoo nga gahom. Lord, may You, the God of Abraham, will show Yourself strong and real today and always. Ang nalabot Ginoo sa sininga virus, labi na gidaman mga kauturan, pabakura sila, ayuha sila Ginoo. Ang mga daga malasakit Ginoo, labuta sila, tagis ang kusog kabakod. Kami Ginoo, kabay pa that You are going to cover us with Your blessing and with your protection. Lord, we place our trust in You. We pray in Jesus' name. Amen. Ang handom sang Ginoo sa aton nga tanan, nga kun anuman ay han nga mga pagtilaw nga aton mahagian sa aton nga pagkabuhi, aton itugyan, kag ituon ang aton mga tagipuson kag gunahuna sa iya langgit. Kantahon naton, Turn Your Eyes Upon Jesus. Oh,
soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see. There's light for a look at the Savior, and life more abundant and free. Upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Through death into life everlasting, and we follow him there. Over us he no more hath dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. His word shall not fail you, he promised. Believe him and all will be well. Dying, his perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely in the light of his glory and grace. Salamat gid sa pulong nato na batian. Salamat gid sa Ginoo sa iya katutom kag sa pagdala sang iyang mensahero kag iya pulongon sa aton nga atubangan subong gabi. As we close, let us pray. Our gracious God, Heavenly Father, we are so blessed, Ginoo, kay wala kagid nagauntat sa pagbubo sang imo pulong sa amon, sa pag-guide sa amon, kag pag-strengthen sa amon. We pray, Ginoo, ang amon eyes maka-fix lang gid sa imo, kag ang sentro sa amon pangabuhi, Ginoo, will be based sa imong handom, kag mga desires sa amon kabuhi. Kabay, Ginoo, ang amon heart will always be obedient to your word, kag ikaw gid ang amon priority. We pray sa amon safety, security, provision, kag guidance, kaga sa amo gininga tion, Ginoo, good health gyud, Ginoo. We pray man sa mga kauturan namon, Ginoo, nga naong masakit, kaw magaayo, kag sa mga kauturan namon nga naduluan sa ginayugma, kaw magyapon mag-comfort sa ilang panimalay. Salamat gyud, Ginoo, nga bisan pa sa amo nga tion, Ginoo. We know that you are our living hope, kaga we know, Lord God, that you will always be with us. Thank you, Ginoo. And again, Lord God, ginabalik namon sa iyong pagdayaw. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of the Father and the communion of the Holy Spirit be with us all now and forever. Amen. Strangely dim in the light.